aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamakama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may Okay, pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupo din si Inday Ann. And this time, ako na i-share sa inyo no, ang istorya na hanungod sa bulak nga Dama de Noche. Ang siling nila basta kuno Pilipinas, no? Pungsod Pilipinas is more gigitaya sang mga matahom, no? Matahom kag mahamot ya nga mga bulak. Kag isa na dari ang bulak sang Dama de Noche. Kag pinasahi ini nga klase sa nga bulak tungod nga sa tungang gabi sa iya naga masimhutan or mapadimahuan nimo ang iya nga baho. Amo nang number 1 niya nga kinalain sa iban pa iya nga mga bulak. Kag ini ang ginatawag man nga Queen of the Night. O, diba? Din ka na yung makakita isang amo na nga sahi isang bulak. No? Ginbansagan as Queen of the Night. Aran action James basi mag laing da karon ng imo makitaan nga sahi isang bulak. So ari i-share ko sa inyo no, kun nga gintawag ini siya nga Dama de Noche. Sa tuong una nga panahon, ang mga ginharian, o di ba? Ang mga basta gani legendary stories, mga ginharian. Sa kapuluan diri sa Pilipinas, ginapamunuan ina sila sa nga dato kag sultan. Action James lain ini siya nga variety sang Queen of the Night. May gin-share ko na sa imo. O, ilisi lang. So, sa nasiling ko na, ang mga dato kag sultan, ini sila ang ginarespeto kag ginaserbihan sa mga tawo nga ilaman syempre nasakupan. Do kaanggid bala suwong sang hari kag reyna. Anuman nga isugo, anuman nga gustuhon sang mga dato kag sultan, ila ini makuha. Kag pwede man sila makapili sang babayi nga ila nga pakaslan. Ini ang nangin sitwasyon no? Ni Dato Makisig. Sa lamharon nga edad, madamo na nga mga dalaga nga kabataan sa mga may edad na nga dato kag sultan, sa mga kaiping nga mga ginharian ang luyag nga mangin bana si Dato Makisig. Apang bisan isa sa ila, wala sang may naluyagan ang lamharon pa nga dato. Yes, gang amo na sa insakto na ni siya nga Queen of the Night.
Isa ka bes nakabisita, no? Sa paglagaw-lagaw niya sa malayo na nga lugar pero sakop pa sang ila iya nga ginharian si Dato Makisig. Nakita kag nakilala niya si Dama. Ang dalaga pigado apang tuman katahom. Nahulog ang buot ni Dato Makisig. Rason nga iya ini ginpangaluyagan. Kaginkuha man ang blessing. Halin sa mga ginikanan ni Dama. Wala naglawig, nagpakasal si Dato Makisig kag si Dama. Nangin maayo nga asawa si Dama, kag nakit-an nga nagnami pagid ang ilang nga ginharian. Inabangod permi ini matinlo, kag ang tanan nga mga kasangkapan is nakaplastar sang maayo. May ara pa sang design. Kag ang isa pa sa pinaka nanamian man ni Dato Makisig, amo nga manami magluto si Dama. Kag syempre, nanamian man ang mga nagalagaw sa ilang nga ginharian o kon mga bisita ni Dato Makisig. Isa pa sa ginahimo man ni Dama bilang pagpakita sa iyang pagpalangga sa Dato, ginawisikan niya sang pahumot ang ila iyang kwarto. Agod manami ang tulog sang Dato. Sa malawig nga panahon nangin manami ang pag-updanay ni Dato Makisig kag Dama. Apang wala sila nahatagan sang anak. Ini wala sila bisan isa na lang, no? Bisan isa na lang kabata. Ini ang nangin rason sa pagbag-o sang pamatasan sang Dato. May mga panahon nga wala na ini nagapuli, no? Wala na ini pauli. Kag wala man ginakaon ang pagkaon nga ginahanda ni Dama. Kag ang isa pa, amo nga panalagsa na lamang siya ginaistorya sang mahal nga Dato. Siyempre, kung ikaw asawa, ano balang imo nga batsyagon, no? If wala ka na ginasapak sang imo yang nga bana, bisan ano nimo nga effort, do wala gid sang pagbago. So initanan gin batsyag ni Dama apang sa pihak sining ginapakita nga mga coldness, no? Coldness diri sa aton lang daw wala gana. Nga ginpakita sang Dato, mas pa nga gin doble or nag-double effort si Dama agud sa pagserbe sa iya nga bana. May mga kagabihon nga wala siya makapanyapon tungod nga nagahulata sa kay Dato Makisig. May time nga nagakatulugan na lang siya nga gutom. Bangod sini, naghina ang lawas ni Dama. Tubtob nga, nagmasakit. Isa kagabi, nagpauli si Dato Makisig. Kag kaangay sa iyaman nga naandan, nasimhutan sini ang pahumot sa ila iyang hulot or sa ila kwarto.
Apang sang iya makitaan, nagahigda didto si Dama. Ag syempre, grabe ang antos na sa balatian. Suno sa manog bulong, tama kalubha sang balatian sang mahal nga reyna o kon ni Reyna Dama. Tungod sini naluoy si Dato Makisig sa iyang asawa, iya ini nga ginhakos kagin halukan kag nagpangayo sang pasaylo. Ginmuklat ni Dama ang iyang mga mata kag nagbalos man hakos sa Dato. Kag sa pihak sa iya kabudlay tungod syempre nagamasakit siya. Halos siguro hindi niya magiho ang iya nga lawas bisan ihakyaw na lang iya kamot. Pero sa makitaan ang iya nga bana, napunan ini sa nga kalipay. Kag nagsiling, salamat kay nag-abot ikaw. Gusto ko pa man nga ikaw pagaserbihan, apang luyag na ako kuhaon sang aton mahal nga makaako. Paalam, mahal ko nga Dato. Amo ni ang nangin mensahe or na meet lang iya sa nga Reyna, ni Reyna Dama. Antes pa man ini siya bawian sa kabuhi. Ang amo nga hitabo, nagdulot sang kasubo sa ginharian ni Dato Makisig. May paghinulsol sa Dato. Kag syempre, halos hindi niya mabaton nga wala na ang iya nga asawa. Sa kada adlaw, nagdaw halos na lang gani. Didto na siya nagatiner sa puntod sang iya nga asawa. Tub-tub nga isa ka adlaw, nakita niya nga may nagtubo nga tanom. Ini iya gintatap. Adlaw-adlaw ginabunyagan. Kag nagligad ang madamo pa nga mga inadlaw, nagdako na ang tanom nga gintatap ni Dato Makisig. Tub-tub nga lagwa ang bulak. Nagpasalamat naman ang mahal nga Dato tungod siling niya dulumdumon ini o magaserbi ini nga iya man memory, no? Memories niya sa iyang napatay nga asawa nga si Reyna Dama. Isa kagab isina, while nga si Dato Makisig yara sa ilang kwarto ni Dama, nakapanimaho siya sang pahumot nga ginagamit ni Reyna Dama sa ilang kwarto. Galing hambalya do hindi man diri da sa akon nga do hindi man diri sa amon hulot ang nagapangamyon. Do kahamot gid na iya kaayo. So ginpangita sang Dato, atong hamot kaayo nga klase sang bulak. Galing kay wala gid siya wala iya gidakitaan sa sulod sang kwarto nila. Tub-tub nga naglakat-lakat siya, nagwa siya sa iya kwarto. Kag nakalabot siya dito sa puntod, no, sang iya nga asawa. Kag dito na nasimhutan kag mas pagidbala nang ibabaw ang kahumot sang mapalapit na gid siya sa puntod. Kay gali ang baho is naghalin sa didto iya sa tanom nga nagtubo sa puntod sang iya nga asawa. Humalin sadto sa kada tungang gabi, no?
kada tungang gabi. Makitaan si Dato makisig sa tupad. Ha? Mas pagid nga hindi na lamang kada adlaw ang iyang pagbisita kundi kada gabi pagid. Nagatinel siya dito iya sa tupad sang puntod sang iyang asawa kamay nagtubo nga tanom. Kag sa kada gabi iya man nagakasimhutan atong baho nga una iya nasimhutan sa ginawisik no sa ginawisik nga pahumot sang iya asawa sa ila kwarto. Apang sa dalayon, pilawaan ka adlaw kagabi, nagbatsyag man ang mahal nga dato. Tubtob nga ginbawian ini sang kabuhi. Nga nakahakos sa tanom. Nagligad ang mga tuig, nag-abot ang mga Kastila sa anay ginharian ni Dato Makisig. Ila manakitaan ang tama kadamo yang mga tanom, no? Atong tanom nga ginalagaan ni Dato Makisig. Kag sa ila nga pagpurupamangkot, didto nila nahibaluan kung ano ang istorya, ang manami nga istorya sa nasambit iya nga tanom. Kag ang manami man nga istorya sang paghigugmaanay ni Dato Makisig kag ni Reyna Dama. Si Action James duga tuyo na niya. Nasubuan kasi nga ako ni Story Action James. So ini no sa paglipas ang panahon ining bulak gintawag nga Dama de Noche. Ang bulak nga sa kada tungang gabi lamang masimhutan ang kahumot. Ang pagtawag nga Dama de Noche bilang pagdumdum ini. No? Pagdumdum ini ni Dato Makisig sa iya nga nauna nga napatay. 'Di ba? Ang iya nga asawa nga si Reyna Dama. That's why nga may ginatawag kita subong nga Dama de Noche. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2 na kita. Yes, amo yan to ang istorya sang Dama de Noche. I hope mga kabataan subong nagapamati. Na mga kabataan subong nagapamati, nakakuha ka mo another naman istorya. Mga bata dan mahilig ni magpamati bisan ako sang una. Mga legendary stories, pangbasa ko man na. Pero ang ibanti nagkalalipatan ko na eh. So, sige. Alas 2:03 na kita. Sa aton nga mga ka-aksyon, antes pa man gali, aksyon na subong ko na lang goro ipa-play ay, no? Ang ining kay aksyon Eden. Pero antes sina, may ibasahon lang ko gamay lang niya nga intro aksyon na namsa, no? Entry ini ni aksyon na Eden Aboso, no? Para iya sa amon nga sa Yaka Jemeya. So sige, ang sarasiling ko na ini ang may tig-ulo nga ang buwas damplag sang mga pamatanon. Ang gobyerno sang Pilipinas. Ang gobyerno. Okay, ako danay action Eden. Kalma. Sige. Ang gobyerno sang Pilipinas ay nagatinghwa nga mahatagan sang dekalidad nga edukasyon ang mga pamatanon. Apang isa sa pagpanghangkat diri amo ang pagpatukod sa mga eskwelahan sa mga nabukid nga bahin sang Pilipinas. Aton pamatian kag tan-awon kung paano natukod ang Nahaba Elementary School, Tabukol Extension sa syudad sang Bago. Ang gobyerno.
Ang gobyerno sang Pilipinas ang nagatinguha nga mahatagan sang dekalidad nga edukasyon ang mga pamatanon. Apang isa sa pagpanghangkat diri, amo ang pagpatukod sang mga eskwelahan sa mga nabukid nga bahin sang Pilipinas. Sa syudad sang Bago, mayara sang 38 ka mga elementary schools kag napulo diri ang nahamtang sa nabukid nga bahin sang syudad. Isa diri among Nahaba Elementary School Tabukol Extension nga sakop sang syudad sang Bago, apang sa Banwa sang Murcia nagaagi. Paano natukod ang Nahaba Elementary School? Ang Nahaba Elementary School ang gintukod sa gindunar nga duta ni Raimundo Lacson, 82 anyos, 7 ka tuig na ang nakaligad. Suno sa iya, hindi sinimalipatan ang kalipay nga iya nabatyagan, subong man sa mga ginikanan kag mga kabataan nga mayara na sila sa eskwelahan sa ila lugar. Naga makahibulig nga kung may balatyagon ako, mga may kay may luti ako, mapatidugan isbilaan diri. Siya kung may kaluoy ka sa kapariyo, mga pigado di. Di siling ko, di ko, ako nagabatyag. Kaya nga, kaluoy sa bayi, nga nagasipit sang anak niya, nga may eskwela sa baryo, nagasambol pa. Hindi lang si Tatay Raimundo ang nagpaminsar sang buwas damlag sang mga kabataan, kundi pati man ang 7 ka mga manunudlo nga na-assign diri. Kag nagasakripisyo agud mapadayon lang ang ila misyon. Si Sir Edwin Echano Haurica Jr. ang isa sa pinakauna nga maestro sa sini nga eskwelahan. Bangod sa kalayo sang iya ginatudloan, ginpili sini nga sa eskwelahan na magtulog sa mga adlaw nga may klase para lang hindi makulangan manunudlo kag sa baylo, kinasakripisyo ang oras nga dapat iya ginahatag sa iya ginikanan. Silang quality time sa family. Siyempre, layo yun ang hindi ko makapuli-puli ko makahatag ko time sa family ko kung kakapoy gid katama para sa akon. Kag siyempre yung may time nga malate ko. Tapos ano pag ginaiisa pag sa rason nga nang gusto ko nakita ni transfer no kay tinga ako nga iloy tigulang naman. So may ginadamo na dulo ginabatsyag. So sa senior nagkapila akong mag-attempt nga mag-apply transfer. Pero wala na dayon tugod kay akong balatsago nagapabilin sa mga estudyante dali. So kapila gina nga nagkobra na ko ng application letter ipasa ko wala ka dayon tugod ginapaminsa ko diri. Bangod sa kalayo sang ila eskwelahan sa syudad mismo sang Bago, limitado ang bulig nga nagalambot sa ila didto. Rason kun kaisa, mas ginapili na lang sa mga estudyante nga magtrabaho sang sa maminsar sang ila buwas damlag paagi sa pag-eskwela sang maayo. Apang sa bulig man sang ila teacher in charge nga si Ma'am Joneline Bulahan, ila ginatinguhaan nga maengganyo ang mga estudyante nga magpadayon lang sa piyak sa mga pagpanghangkat sa kabuhi. Kadamo sang pamaagi para mapabatsyag mo na you care. Ginapaminsar kag ginaulikid mo ang iban nga tawo. Pero kaangay kay Sir Edwin kag sa anong kaiban pa, isa sa misyon nila diri sa kalibutan among siguraduhon nga mahatagan sang edukasyon ang mga Ulihin kubos. sang aral na ko nag-eskwela na ko, most especially sang aral na ko na practicum na 4th year. Dara ko na feel ang love sa ginatawag na teaching profession, na-feel ko sa may contact na ko sa mga estudyante, nabatsyagan ko ang kalipay magtulo sa ila. So nakasinig ko nga, hindi lang ni accident nga nag-enroll ko sa musininga course. It's a calling for me. Kasi sa aralan, nakapractice na ko sa musininga profession, nahanap ko nga, love ko gina ng teaching. Sa pihak sang kakulang sang pasilidad, nagapati sila nga may oportunidad nga magmaayong kabuhi sang ila mga kabataan. Gani, wala nila ginapabatsyag ang kakulang, kundi ginatudluan sang dapat nga mga pasalamatan. Wala sang iban nga propesyon kung wala nagtinguha kag wala kita ginaulikid sang aton mga manunudlo. Gani dapat naton sila pasalamatan.
palala na nasang Not just entry nga parang magdaog or whatsoever, but then to promote man sa mga estudyante, mga ano bala, mga teachers naton nga even in remote areas is nagakadto sila to dedicate sa ilang life syempre sa ilang nga profession para makatudlo sa mga kabataan nga ang iban dua or tatlo ka adlaw nga hindi maka-eskwela, or ang iba naman is wala na gid eskwela tungod nga sa timprano or sa pila pa lang pang idaro nila is nagakapilitan na sila sa pag-obra tungod nga wala man sang kwarta nga iba eskwela ang ila ginikanan or damo sila nga mag-utod sa isa iya ka pamilya. So sa liwat no, may ari diri sang isa ka panginbulahan no sa kay Sir Raimundo Lacson, no? Isa ni siya sa teacher nga gin-feature ni Action Eden para iya sa sini nga entry which is to promote man sa aton iya nga mga ka-aksyon nga nag-strive despite sang kabudlay layo kayo ning nahaba no? Bisan ton hambal ka lang sa syudad sang Bago pero tol ka to Action James. Okay, dito pa lang gani sa amon, hindi pa kami super layo na gid kaayo. Though sakop na to sang Bago ang amon nga area. Pero ang lalakton mo is malawig-lawig na. That's why nga kudos no sa aton yung mga ka-aksyon, labi na gid sa mga teachers naton nga try gid sang ilang nga best para i-dedicate man ang ila nga life, ila nga oras kag ilang nga struggles kag ila syempre nga gintapusan man nga kurso. So sige, 2:11 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton mga ka-aksyon kay sa akon nga pagpanumbalik, akon man i-share sa inyo ang aton iya nga horoscope. Life Extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa Why choose Suboptimal? Choose the best. Choose Life Extension. Sa ka mga Facebook, Facebook, no? Kay Ma'am Diding alam yan, to mayong hapon, si Sir Alex Montesa, mayong hapon, kuno tapos na siya kuno, ano tawag ni? Hambali mayong hapon, na ilang ko din naga-monitor stereo FB live stream. Sige Tamiyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo, Ma'am Jinky Diaragdon, kag Sir Melily Oligo. Sige. Sakay Ma'am Eunice, lalaki man nga nag-ma'am na ko ni. Eunice Gumban lang, para safe. Nakayalo, kung mga duwa ba, sir, no? Kung mga duha ba? Sakay Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon. Sige, thank you, gada. Kay Ma'am Roby Argente de la Luna, kaya naga-monitor siya kuno from Barangay 30, Bacolod City. Salamat gid, ma'am. Sakay, nagaulan, ma'am Ana. Diri subong do batsagan ko, mabatian ko gid ang tupa yasang ulan. Sir Rizal de Alunan, mayong hapon dira sa imo baw, lain man nga programa nga lawag mo diri sa akon. Mala ka na da, sir, Basahan na yung akong nga background. Amo ng title sa program nga ginapungkuan ko subong. Sige, sakay Sir Melily Oligo, mayong hapon. No, 24/7 kuno naga-monitor, Ma'am Jean Hisulgon, mayong hapon man. Sakay Manuel Moratilla, good afternoon, Action and live watching from Toledo, Cebu, na? Mayong hapon dira kanimo, sir. Kay Ma'am Aisa Menolteo, hamili Action and pag-greet happy birthday kay Tito Roland Cadiao sang Hacienda Igpanulong sa Banwa sang La Castellana. Sige ba, gintita na ako, bata pa ko. Bata pa ko, inday lang. Sige. Sakay, halin ako na sa iya nga hinablos nga si Angie Leo Minolteo. Sige, salamat. Si Sir Jose Bertuldo Tubong Banwa Jr., tamiyaw niya ko nung tag-iya ka balay. Tag-iya ka balay, na? Si Ma'am Lolita Jonas, kag si Tito Ruben, kag ang mamaya nga si Ma'am Teresita Buendia Tubong Banwa. Kag Joselito Tubong Banwa, kag ni Jose
Okay, nalawag yan ang iyang self. Sige, permigid nagapamati sa This Is My Life program. Salamat, Gid. Baw, si Carl Kenneth Cañete. Hinimuan pa, tawag ni, production ang Dama de Noche. Para nga pag-monitor si mo, Carl Kenneth, na? May kuno nga pag tutok lang, no? Pamati sa mga pumuluyo sa barangay San Jose sa Ibi Magalona. Sige. Thank you so much, Gid. Si Ma'am Eda Ramos Sambalya, amo rin nagpasalamat sa kay Sir Raimundo Lacson. Okay, tamyaw ni Ma'am Ana Sinoros sa may barangay La Granja, La Carlota. Bodo nagdamol pag ng ulan. Ay, kakulbaan. No, along-along sa mga ka-action nato na, din ka mong bahin sang Bacolod, kag Negros Occidental. No, kadamol gali isang ulan sa siniyang inoras. Okay. Tamyaw ni Ma'am Ana Sinoro ang mga sis and brothers niya kuno. Si Edwin sa mga hinablos, Eugene, JV, Giancarlo sa apo ko, si Ino. Tsaka ni Ino, halong gid ka mo, lain tiyempo. Sige Yes, Ma'am Eda Ramos, nami ko no. Nice and love your storytelling, Action Eden. With 3 eyes with hearts. Si Ma'am Julie Militado Patrimonio, congratulations, Action Eden. Kay Mr. Lacson, God bless you all. Sige. Hello, Miss Anne. It's nice to see you again sa FB. Yes, ang akon nga program, upod kami nga doon Action Dale. 6 p.m. mama. No, that's why. Shout out ko no ni Aldren Damasco Salvaria. Si Adrian Luzong sang Sipak. Sige. Shout out na kita. Si Sir Barky Tribe mayong hapon tamyaw si Kimpo Yulo Norbing Galicia kag Gina Galicia always ginagapamati sa Action na Radyo. Ma'am Virgil Ligaspi Coloso mayong hapon nagalantaw siya via Facebook Live. Sir Adi Laus, mayong hapon with Nana Isabel. Mayong hapon kuno kay Barry Moses Yolo. Kay Joseph Raimundo Gustillo Kid Bahaw. Kid ba? Panakaon sa Bahaw ay. Kay sige anong please share mo ni Barky Tribe? Sige, thank you so much guys sa mga ka-action natin nga nagpadala sang ilaing nga mga messages. Subong nga hapon. Karon naman pagbalik ko na. Standby! Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! So, sa mga ka-action naton is halong-halong gid always. Ay subong ho. Nabatian ko gid ang katunog sang patak sang ulan. Hindi lang ko magkanta kay basi magdugang. Well, anyway, sa mga ka-action naton, diri kita anay ho sa aton iyang horoscope. Or by the way, sa mga ka-action naton nga naga-celebrate sa ilayang mga kaadlawan subong, no? Mga gamay lang kong happy birthday sa inyo Happy birthday sa mga ka-action naton nga naga-celebrate sa ilayang birthday sa subong man nga adlaw, Nobyembre 19. Padala ka mo din yung message para greet naton kung sino mga nagaga-celebrate, no? Sa siniyang adlaw sa ilang kaadlawan, no? Kay ginapangita ko pa di ang akon nga mga di na to doon na save ko naman to kay na subong hindi ko na makitaan. Okay, sige, check nato na si Sir Eugene Adjong rin nag-celebrate sa iyang birthday, no? Si
Chay Buday. Chay Buday ang amon andan sa iya Pero ang tuod nga ngalan is Nelly Benjamin Tuguno. Naga-celebrate man sa iya nga kaadlawan subong draya sa may Sitio Kabura, no, sa barangay sa may sakop na Neglisang Bago. Sige. Now, kag si Congressman Greg Gasataya is celebrating his birthday today. Pero dubati ko to kaginabo. Nakimarites pa. No? Nakimarites pa. No? Naambal ni Sir Eric kay na buwas ko, no? Dala ko na bejar. Pati Sige, saliwat sa mga ka-action natin. Happy birthday sa mga nag-celebrate sa ilay nga kaadlawan sa subong adlaw. Sige, diri na kita sa pagbasa sa first part sa ngaton iya nga horoscope. Subong man nga adlaw sang Sabado, Nobyembre 19, tuig 2022. Una naton ang mga Scorpio. Si Scorpio na tawo Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Si Scorpio subong malipayon bangod sa resulta sa iya mga pagtinguha. Pero, Scorpio, dapat lamang magkinot ikaw sa tanan tanan dira nimo nga ginagiho. Ipabilin man nga ang imo balang pamatasan. Despite sang imo iya nga mga achievement, pero sa gihapon down to earth ikaw. No, kay meron kun kay isa hindi man sa tanan, no, gabag-o ang pamatasan, makaangat-angat lang jutay. Mayo lang kay ako nagaangat lang ko kung nakasuksok heels. Pero kung wala same lang ang level sang height. Well, anyway, sa mga Scorpio, magpahuway, no? Importante gid ang pagpahuway kay para iya nga ma-relax ang imo nga lawas, ma-relax man ang imo iya nga paminsaron. Sa mga Scorpio, lucky numbers 32, 53, 22, 43, and 11. Pine green is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius na tawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sa mga Sagittarius, ang imo bala nga satisfaction. O, di ba? Kung wala ka na isang ginapangayo, kontento ikaw kung ano ang imong na-achieve. Amo ina siya ang makaganyat sa iban nga tawo nga magadayaw sa imo. Inabangon, wala labot nga damo ang magapalapit sa imo, kag syempre magadayaw sa imo. May mga manginbukas man ikaw sa mga tawo nga nagakinahanglan. Meaning, kung kontento ka, diba? Kung kontento ka na, kag may surusubra ka, naga-share ka gidyanan. Amo ng purpose. Sa mga Sagittarius, dira lucky numbers 12, 51, 22, 33, and 43. Ivory white is your lucky color. Para sa mga Capricorn na tawo Disyembre 22, tubtob Enero 19, Capricorn ay hindi maghalay dira pangakig. Pero may ipangibabaw ang humility. Dapat mangin malipayon ikaw. Despite sa mga problema, iyuhom lang. Pero hindi lang pagpatami. Basi masalaan ka nga lainan na. Sige sa mga Capricorn, ang mangin masinadyahon. Despite sa mga kabudlay, resulta ina nga paninguha ikaw. Okay, diba? Kung positive ikaw sa imo ginapamensar dira, sa imo nga mga plano, syempre, ang imo yang nga pagtinguha is doble man. Meaning, nangin mapisan ikaw. Sa mga Capricorn, lucky numbers 35, 51, 41, 11, and 22.
Aries, shocking pink is your lucky color, Capricorn. Sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Mga Aquarius, ay hindi dira pag iuyang ang imo yang enerhiya. Sa tawong wala gana magpamati sang imo nga mga suggestion. Kaya nga sige ka man ra explain, wala yaman nga napasulod sa iya nga pensar. Kanugon lang sang imong paghambal. Namin pagidag kung ako ang naghahambal. Mapaos do ko sa hambal si mo, wala mo ginapamatian, 'di ba? Sa mga Aquarius, padayon na kung ano ang imo yang agin umpisahan subong. Your lucky numbers 11, 22, 45, 55, and 35. Turmeric yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, sa mga Pisces na tawo Pebrero 19 to Marso 20, doon mo ning silingta, sana all. Kasi Pisces ko, no, madamo iya nga kwarta. Kag, kulangon ng iya nga oras para gastuhon ini. Pero Pisces, no, despite to, masilingta damo ta kwarta. Bisan masilingta damo ta kwarta, pero dapat manginwais ikaw. Kung sa diin mo inagastuhon. Kay subong bisan diin ikaw, magpamakal ka, ang 1,000 pesos mo siguro. Do pila na lang kabilog ang mabakal mo. Labi na gid mang grocery ka bala. Bakal mo pila na lang kabilog man. Matingala ka pa, hala 1,000 na tong akon nga balayran. So, amo na, kinahanglan maghalong-halong gid mga Pisces ha. Even though may kwarta kita, pero dapat control man. Kag i-plaster naton kung para sa diin ina. Sa mga Pisces, lucky numbers 49, 55, 25, and 33. And also 11 gali, sorry. Kulang pa si Anne. Scarlet is your lucky color. Para naman sa mga Aries na tawo Marso 21 to Abril 19. Aries, ano man dira nga imo subong kinakahadlukan, imo ina malampuasan. Magpakabakod ka, kag syempre manindugan. Kung ano man ang imo iyang opinion na sa lantaw nimo is ara ka sa husto, tindugi. Ipakigbato ang imo iyang opinion. Sa mga Aries, lucky numbers 25, 43, 35, 11, and 53. Dollar green is your lucky color. Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, alas 2:28 na kita. Amo yato ang first part sang aton iyang horoscope sa subong nga hapon. Baw si Ma'am Rosemary Henita Guevara, naga-monitor siya. Nag-send pa siya sang babayi nga may mga heart. Sige, si Sir Doy Arthur, good afternoon man. May mga nag-message diri Ambar nila at patamyaw man gali ho. Si 7778. When Andayan, good PM tamyaw ko. Akon hinablos now. Naga-celebrate sang iya kaadlawan. Si Kyra Lo, tsakto ni Kyra Lo Hortillosa. Diri sa barangay 27. Ika-18th birthday niya, dibu gali niya subong. Happy birthday dira sa imo Inday Kyra. Nagapatamyaw si nanay niya Auring. Dira sa may barangay 27. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor and sa liwat. Happy birthday.
Isa pa kabasahon ko Si 0668, good PM, greet ko lang mga kabataan ko. Si Glenden, Glenn Jr., si Jeline, Glenn Aden, and my husband, Glenn Sr. We love you from Mama Eden of Barangay Tapi, Kabankalan. Sige, salamat gid. Madang kapag monitor sa inyo sa Barangay Tapi, no? Nga nakatutok sa siniyang oras. Sa ako nga pagbalik, standby sa itong mga ka-action para sa nabilin pa naton ng mga horoscope. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya, mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
pabalik diri sa aton programa. This is my life. Action Nels, may bilin pa ko. Wala na. May naiwan pa tayo o wala na? Wala na. Di mo paalam na ko sa imo. Sige, so, by the way, mayong hapon gali sa kay Sir 197, si Ma'am Yolanda, nautod iya nga message po, I think si Ma'am Yolanda pasamante, gini mo. Or may kuno sa kabatian lawag ni Tita We. Ambay mayong hapon, tamyaw ko sa hinablos ko sa Gimaras, sa sitio Mampay, Reyna, Alyosa, kag bago lang ko, nga si Ricardo Alyosa. Sige, salamat gid ma'am. May na nga pamati sa inyo. Kag isa pa. Happy listening to Family Domyo of Barangay San Teodoro sa Binalbagan. Kay Ma'am Monica Domyo, Baby Girl, Special Child. Sandra Lexus. Si Junjun Lambatin Domyo of Pacau, Bantayan. Sige, salamat sa pag-monitor sa subong iyang hapon. Sige, diri na kita. May isa pa nga nagpahabol sa iyang stenta. Stenta anyos nga kadlawan. Happy birthday kay Nanay Isabel. 70th birthday niya subong. Happy birthday dira si mo Nanay Isabel. Sige, diri na kita sa aton nabili nga mga horoscope. Sa iluhan nato ng mga Taurus na tao Abril 20 tubto Mayo 20. Taurus, may masadyang event sang kabuhi. Ang masadyang event sa kabuhi, mas ini nga nagalumapaw, bangod. Magadagsa dira ang imo nga ang mga tao gali nga mahal nimo. Syempre nagapalangga man sa imo. Basta gani kuno nga hindi lang mabuot, not just mabuot, kundi maatipan ikaw, nagabulig ikaw, ang tao madumdum gina sa imo. Labi na gid naga-celebrate ikaw sa imong kaadlawan. Naga-celebrate ikaw dira sang alimbawa kahiwatan abi for sa inyo nga mag-asawa. Ang mga tao nga makadumdum sila is ara gid bala ang ilaman nga labot sang ilang nga pagpanamyaw sa imo. Ang imo nga achievement, basta nagapalangga gani sa imo. Syempre palangga mo man. Ara gid ina sila sa pagsuporta. So, sa mga Taurus dira, lucky numbers is 45, 52, 11, 35, and 25. Carrot orange is your lucky color. Para naman sa mga Gemini na tao Mayo 21 tubtob Hunyo 21, Gemini, hindi pagsapaka ang mga negative event. Dapat pilion ang mga joyful thoughts, nga syempre makaganyat man sa mga joyful moments. Kaya nga, mahalay mo da paminsaron ang mga negativity, bauti, mga negative man ang imo yang paminsaron, or meaning kung i-accommodate mo ba ng mga negative, tanan mo dira nga obra negative man. Good luck sa imo kung negative tanan, bilog mo nga adlaw. Guba tungod iya nga naapektuhan pati trabaho mo. Basta ganit negative ang imo nga pamensar. Do ka budlay gid. Do ka budlay pamensaron kag syempre do hindi man ikaw makatrabaho sang maayo. Pero pasensyahin lang ako nga tingog hakay do. Ga-contest sila. Ga-contest ang ako nga ilong. Sige. Sa mga Gemini, lucky numbers 11,
33, 52, 25, 22, and 43. Sapphire blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, sa mga Cancer na tao, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang imo service of your life, wow, resulta ina sa mga oportunidad. Pero Cancer, ara sa gihapon sa imo mga kamot, kung ano ang imo iya nga pilion. Manginwais lang. Kay kung kaisa, may nagaabot sa aton ng mga oportunidad, pinasunod lang. Kisa, amo mo ng dugin himo bala or pamaagi abi agud nga patalangon ka may tendency nga isa mo lang dira ka ginpili, no, mahambal ka nga ay nami ni ako magado na dala ka do na silaw ka kay gali patibong sa imo. So sige amo na ang dapat manginwais man kung ano ang imo ya nga gusto. Ang oportunidad nga nag-abot sa imo Cancer, dapat manginwais man ikaw sa pagpili kung bala i-grab mo ina o kung hindi. Sa mga Cancer dira, lucky numbers 22, 42, 33, 11, and 55. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Leo na tao, Hulyo 22, tubtob Agosto 22. Leo, may mga abyan ka dira subong nga syado ka mga sabay. Kinanglan ipangibabaw ang imo nga pagpasensya. Hindi ginamalikawan, may mga abyan nga mga garit-garit gida sa imo or hindi man nga pagpaugtason ikaw nga manginit ka sa ila kundi sa baron ka lang bala sa imo nga ginaobra tubtub nga hindi ka baka tapos jutay lang nga para pasensya Leo. No, hindi ginamalikawan mga abyan kita, no, nga mga masabad bala sa imuhaw. Ako gani numero 1 man. Kaya nga akong wala kasi mga amuna nga mga friends, masubo man ay. Di ba, Actionel Ray? Kung wala ko masubuan ka ay. Gini mo example kaugalingon. Ikaw, Action James. Kung wala akong gagahod sa inyo sa pihak mo, masubuan man ka mo ay. Ako nadadaan ng gagahod sa pihak. Pareho ba kay Action Nelmar? Mga upo ni namon nga mga buutan. Mangisi lang blasi mo. Muna yung mga insakto ng mga pang-istoryahon. Pasakay, gliya. Sige balik kita diri anay parang lapaw na si Indayan sa mga istorya. Sa mga Leo dira sa liwat kung may ara ka mo sa mga abyan dira nga daw medyo masabad-sabad subong iyang mga panahon subong adlaw, no, pasensya hilan, hindi gina malikawan hindi man na all the time magkit-anay lang kamo. Sige, sa mga Leo, lucky numbers 13, 32, 35, 55, and 42. Jade green is your lucky color. Para sa mga Virgo, sa mga Virgo na tawo Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo, luyag mo kontrolon ang tanan, pero ti kapaslawan ina. Kaya nga tanan kita or kanya-kanya sa aton is may kaugalingon iya nga pamatasan, may kaugalingon nga paminsaron.
So, bisan anhon mo pa na iya. Bisan bata mo gani, hindi mo makontrol. Bisan abyan mo gani nga masilin ka nga, upod lang di bala sakon, hindi mo na, though tuod bilang pag-abyan, ma-consider niya, pero susulod sa iya nga kaisipan is, nagapamalabag. Ilabi na gid ko ng imo iya nga panindugan is, though somehow nakitaan niya, hindi maayo. So, sa mga Virgo dira, aton gid pamensaron. Aton gid pamensaron, hindi tanan pareho sang imo iya ginapensa. Hindi tanan pareho sang imo iya nga luyag or sang imo nga gusto. Gani dapat amo na siling gani nga kung may opinion ang isa, respetuhon man ang opinion sang iban. Kay nga may ara na sa picture sang una nga sa pihak lantaw ya 6, sa pihak naman niya lantaw niya 9. Amo man na sa aton nga sa aton nga life. Ang iya nga opinion hindi man opinion sang iban. Ang imo opinion is lain man sa opinion ko. Diba? Sige. Sa mga Virgo dira, lucky numbers 51, 33, 21, 11, and 42. Ice blue is your lucky color. Sa mga Libra naman, Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Sa mga Libra, happy ka kung ano ang imo yang pagkatawo. No? Klaro kaayo kung ano ang imo iya purpose sa kabuhi. Kag madasig man nga magaabot ang mga tawo nga dako ang mabulig sa imo. So, sa may mga tao yung at early age bala, may idea na sila kung ano ang ila gusto sa kabuhi. May idea na sila kung ano ang ila yang or kung ano kung ano ang mangin purpose nila. No, sa like for example sa pagsulod sa isa abi ka desisyon. May idea sila and kahibalo sila kung ano ang mga pasikot-sikot. So si Libra amo na subok. Kag happy siya sa sinaya nga pagkatawo. Kag tungod syempre padamo nga mga tawo ang magabulig man. So sa mga Libra dira, lucky numbers 13, 21, 55, 35, and 31. Crimson red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 2:48 na kita. Amoyad to ang aton iyang horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Sa subong man nga adlaw iya sang Sabado, Nobyembre 19 tuig 2022. So, sinasiling ko na ang mga nabili naton nga mga ka-action nga nagpadala sa ilang nga mga messages diri, no? Pangbasahon ta ini. Si Ma'am Homa Lumena with 3 hearts lang ang ginsend. Sige, salamat. Si Ma'am Cecil Bekbek ang bayamang patamyaw naman kay Kagawad Vicente Famoso. Kay Leia Iriman Darito Rogelin Borlado kag Ma'am Paliog mention sa Family Esmilia nagapasalamat sa pagbulig. Sige, thank you so much. Sa kay okay, sa pagigali sa ginatamyaw ni Ma'am Cecil is ang barangay kapitan nila si Mr. Ram Halea upod sa inyong mga kagawad. Sige, thank you so much man sa inyo nga pag-monitor. Si Ma'am Virgie Olpinda present siya kuno lahamalya. Okay nang late. Importante arap ako. Sige Salamat dira sa imo Ma'am Virgie Olpinda. Naga-monitor dira sa my Celine Homes. Stay safe and healthy always. Thank you so much, kid. Na?
Si Ma'am Rosalie de los Reyes Moreno, naga-monitor siya, no, from San Enrique sa Barangay Ginturilan. Salamat, Gid. Si Dennis Richard Tibor Roma, no, mayong hapon mandra sa imo sa may banwa sang San Enrique, no, ang El Presidente. Alas 2:50 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ay wala may i-share lang ko sa inyo kay syempre about ni sa aton sa balita national kay ang mga subong mga issue si ang aton nga mahal nga presidente medyo masako subong kay ti may ginatambungan APEC Summit. Kag ang isa pagid ka issue about sa kay ngani ang suspended Bucor chief. Wow. Damo naman ang naginuha nga mga information. Mapaano lang ta gamay-gamay lang ang mga information sa mga ka-action naton. Kay para ka updated man kita bala. Updated kita sa mga hitabo sang ginaobra sa karon sang aton iyang presidente. Mera kis amhambal nasaan ang presidente. Amo na for now gauso ang like calamity and other pagin nga mga reason basta may mga nagakatabo diri sa Pilipinas ang pamangkot ang pamangkot din hashtag nasaan ang presidente during former president Rodrigo Duterte nag-uso na ang nasaan ang presidente nga hashtag. Sige, anyway, dili kita danay ho kay ang ginkompormar mismo ni Presidente Ferdinand Marcos ang iya nga pagbisita no sa pungsod Vietnam. Kadungan man sa imbita sa iya no ni President Nguyen Xuan Phuc no sa sidelines ng APEC Economic Leaders Meeting. Kag sa ilang nga pag-istoryahanay no ilan na istoryahan ining strategic partners bilang strategic partners nga kag syempre pila man ka mga issues ang ila ginatalakay ambal ni Presidente Marcos dito hindi ko mahahambalan nga no. Diba? Hindi ko mahambalan nga no. Labi pag ko nakitaan kumanang nga makabulig man sa aton. Diba? Why not? Kay ang advocacy, not just advocacy, programs gid ni Presidente Marcos subong, ang Marcos administration, amo nga i-promote ning negosyo, na negosyo para tibawas ang Pilipinas. Actually, bilog man niya kalibutan is naga-experience subong sa mga kabudlayan dala sang pandemic. But then, diri sa aton, no, sa Pilipinas, so, kung halimbawa, iya kay US, nag-experience sila sang kabudlay, ang Pilipinas, mga times 2, times 3 siguro ang na-struggle. Amo na siya kabudlay. Kag, si Presidente Marcos, do pila pa man ang bulan, no, nag-change man sang administration. So, we hope, 'di ba? We hope. Nagaboto man ta sa iya kung wala. But still, we hope nga may ara sang pagbag-o in terms of aton nga economy. Kay man, kung bisan anho naton, ara na siya nagapungko. So, suportahan ta na lang ang iya nga mga steps, no? 'Di ba? Para iya nga i-promote man or i-boost ang pagpaayo sa Philippine economy. Kay sa nakita ko, sa nabasahan, no, balaan gino basta new center person. No? Amo nagkakabasahan, syempre mga pang plastar na nga mga programs ang aton nga presidente, no? Muna number 1 is i-boost ang aton economy through sa mga MSMEs ni bala mga gagmay naton nga mga negosyante basta kuno Pinoy ang iba niya naghambal na nga wala na gid ni tsansa ang mga Pinoy may panibag-o naman nga diskarte
kibot ka na lang may nagalibod na didto. Kibot ka na lang, oh, bakal na kamo sang nan amo na ka madiskarte sang Pinoy. Pero siguro lahog lang ni pero sa inyo lang nga pag ano-ano no. Sa ato na nga pag puro pamensar, magambal sila nga kung may mabilin gid man siguro sa kalibutan, ang pinakaulihi nga mabilin is mga Pinoy tungod sa diskarte naton. Han, amo na da siya. But then balik ta danay ha sa na-mention ko kay sa kay Presidente Marcos, amo na gin pasugtan niya ang invitation ni sang presidente sang Vietnam nga makavisit siya dito. Kag isa naman ini sa iya nga i-promote business. Di ba? Business. And then money. Amo na siya ang ni Presidente Marcos. Kaya siyempre, amo na gani ginatry naton nga maka-recover. Kag ang isa pa amo ning sa angot sa climate change, no? Bisan anhon naton lang kisa gainit dason nga gulpi lang ulan. Do isa pala na una sa mga senyales ng climate change. Subong niya gamay ka lang matuluan sang talidhi, gabatsyag ka na. Di ba, action, El Rey? Pag subong niya, ay do kadamo na lang gid bala sang ma-relate sa climate change nga ginatawag. That's why nga, isa ini sa promote man sang aton iya nga presidente. No? Sa liwat, no? Kag syempre, tourism man para sa aton, diri sa Pilipinas, kay connection man Japon para sa aton iya nga Philippine economy. That's why. Kaya para makabulig man sa aton. By the way, Ario, may nag-message diri hambalya mayong hapon. Si Sir Melily Oligo pa. Nagpadala sa Facebook Live, nagpadala pa gid sa text message. Sige, salamat gid sa imo, Sir Melily. No? Kag si Ma'am Josie Lynn. No? Ma'am Josie Lynn, nag-monitor man. Subong iya nga hapon. Kag si Ma'am Teresita Quinto. Ma-share kita bala? Gamay lang may oras pa man. No? About ning aton nga subong nakakabatsagan gaulan-ulan, aksyonan man, no? Sige So base diri sa ginpagwa man nga advisory, no? Thunderstorm advisory actually nga ginpagwa sang pag-asa diri sa Visayas, no? As of 2:46 siniya nga hapon. Wow, tiga ulan-ulan gid. Moderate to heavy ang aton nga nabatsagan nga pag bubo sang ulan dalay na pagpangilat kag mabaskog man nga hangin bangod sa thunderstorms nga ang mabatsagan sa bilog, no, nga Negros Occidental, particular sa portion sa syudad sang Silay, no, mga naga-monitor naton nga mga ka-action mga taga Silay, no, kag mga kaiping nga mga lugar 30 to 1 hour, no, nga pag ulat bunok sang ulan ang aton iya nga mabatsagan kag ti syempre ang hangin-hangin man bala kun sa mga ka-action naton nga nagapalawod, no, or gaplano pa lang nga magpalawod is halong-halong na nga daan, no. Better siguro hindi na lang danay, ipaiway na lang danay kay para yang malikawan ang anuman nga aksidente, no. Kag syempre sa portion man sang Manapla, portion sang Ibi Magalona, syudad sang Victorias, 1 up to 2 hours man, no? Mabatsagan naton nga pag ulan-ulan. So, ari isa ka pahanumdom gid sa mga ka-action naton sa mga na-mention nga mga areas diri sa Negros Occidental. Halong labi na gid posibilidad bala flash floods or pagbaha diri sa aton sa Bacolod and mga nearby nga mga cities and municipalities halong-halong man kay hindi bugday mapaktan subong ang tiyempo mambal ka lang didto wala na to piyak nga piyak nga tawag ni nga rehiyon diri sa aton wala di kalambot wala kabalo gali ang imong agyan gabaha-baha na that's why so maghalong-halong gid kita. Alas 2:59 na kita. Action Radio Philippine Standard Time. Sige, antes man ang aton iyang 3 o'clock prayer, diri kita anay sa aton iyang Bible verse of the day.
Gikan sa John chapter 17 verse 17. Sanctify them by the truth. Your word is truth. This time, diri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye. Salamat gid sa mga ka-action naton nga nagupod man sa subong iya nga edisyon sang This Is My Life. Subong adlaw Sabado, Nobyembre 19 tuig 2022. Kag sa ngalan sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton, ini naman ang alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!